units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangka naman Palawati region-wide, mga palakad kita sa nabilin ni sa kauras. 12 minutos karong adlaw, Sabado night, pet sa size. Sabado naman ng edisyon sa News Ring nga palatuntunan sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylong. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa ring nga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blood entry, record of events. Opisyal nga naman nga nabalhag sa police blood entry aton sa Kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini matakadulungan oras sa kagabiyon ng atong sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kaina para ganamiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton Himolsoa naman naton amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Para si Action Zel Minardo na mga responder back-to-back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahong. Ang ato naman nga pagbantay masami sa mga update sa balita nasyonal, balita international. Justin Report, Flash Report, Breaking News. News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato na puwersa Action Dale Salazar. Opdama kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Kag dito naman sa transmitter sa Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa nabilin isa ka oras.
Pulo ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa limatag palamati, ilabi lagi sa mga nagalantaw sa atong sining nga Facebook Live via streaming. Ang inyo karon nga mga greetings liwat nato ni natagaan sang tiyempo kag panahon. Ang ato namang ginaapilar sa inyo, ginapagabay naton sa inyo, hindi manini mabudlay. Like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa STL, sa wala kay na makakuha sa resulta, first, second, third draw, i-recap na karon dugay-dugaya. Sa mga nakataya naman sa loto, ang aton paglawag dugay-dugay, sang resulta sang 655 kag 642 nga draw sa loto, bantayan nyo dugay-dugay. Baka nga gabi, wag ginagpa imuyong ang ulan, nagbalbal gid ang ulan. Pero subong nagkulo kalma naman sa wag ginagulpi-gulpi ang ulan eh. Na pang iban to hindi makapreparar. Gal sa balutan mong ko naga inom-inom ka naga priming sa gwa sang limnan. Kami man tani priming sa gwa bla. Medyo mahangin-hanginan ka pero ba umunda ka ni ulan nga may paman nga daw mulumadlos gamay nga hangin. Al sa baluta, al sa botilya. Sa ilo sulod eh. Damo sa mga ulo akoste kag bulo banda karon nga gabi sa pila ka mga ilimnan para pang attract sa mga customer bla. Kani kiti mga muni nga chimpo nga daw ka raing sang kalibutan daw isa daw tak-an ka maglagaw bla nga kainula no do karaing bla. Ay na ko may salakyan ka magpuli or na bla magsalakyan ka nga o na lang magpuli ka, bantay ka pa silakya di pasero, di taxi. Ginulan ba o sa kabudlay gid. Sige na nga, that's life. Importante kung magwa ka gid man, dala ka na lang payong para sigurado. Ang pinaka-latest nga lakat sang panahon ta, ining low pressure area bla, ining LPA, kag ining hangin habagat, southwest monsoon. Amo ni gyapon na nakapadala sang maulanon nga panahon sa pila ka mga porsyon sang atong sining nga pungsod Pilipinas. Siling sa Pag-asa, alas 4 sila nga hapon kaina. Ang LPA nakitaan sa 320 kilometros west sang Dagupan City. Magulugal umon nga kalangitan nga may paglapta-lapta sang ulan nga may pagpulo panaguob sa mga lugar all over Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa kag sa gihapon ang Visayas area. Muni ang mga nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang aton pungsod Pilipinas. Ang aton lamang permi remind sa aton nga matag palabati, basta gani sa amo nga tsimpo nga maulanon, may ulo LPA, may bulo bagyo, alerto lang 24 oras. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Siyam na ginlang kadlaw ang nabilin ho. Kag mag-abot na ang aton sining promo. Dakop ka, daog ka,
roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Masugod na ini sa Agosto 15. Hasta pa man ini sa September 17. Lawig-lawig ni nga promo kag timprano nga pamaskwa sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang mechanics, simple lang. Pamati lang sa Aksyon Radyo Bacolod on air, pwede man sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, matagan coupon. Kung may coupon na kamo, ang magabutan nga numero sa imo coupon, gilayon ikaw personal ha. Wala substitute ha, personal ka di. Pagkadto sa Aksyon Radio Station, dalamong imo coupon para ikaw makapatiyog sang aton mahiwagang roleta. Dira sa mahiwagang roleta, nagahulat ang timprano nga Paskwa. Arada. Appliances, cellphone, cash, ukon, bugas. Awari ang ikaapat nga mechanics. So, sa mga magabutan sa coupon sa programa sa Agasta sa Ugto, sa Agat, yan muna yung Action Report First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline nga drama, or Action Hotline nga programa, drama nga 684, Morning Barangay 684 bla, Umbra, This Is My Life, ang BBB sa Ugto ni Action Rex Cantong, inaya sa mga taga Bacolod lang ha, may tob-tob lang kamo, alas 5 sa hapon, na makakanto diri sa waragwagang sa Aksyon Radyo para nga mapatiyog mo ang mahiwagang roleta. Now, ang magabutan naman niya na coupon sa mga programa sa hapon kasagabi, halimbawa, This Is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sa katarungan, Working Ability, Action Report Afternoon Edition, Action Firing Line, kagini programa nyo, Action Light Patrol, may ara lang kamo tob-tob las dosis ang uto sa masunod gadlaw na magkakadto diri sa Action Radio Station para ikaw makapatiyog sang aton mahiwagang roleta. Ayos? Ariyo? Ang magabutan naman niyang coupon sagwa outside sang Bacolod City, may tob-tob lang kami alas 5 sa hapon sa masunod pang adlaw, sarang kamo dili makapadulong sa Action Radio Bacolod Station para mapatiyog mo man ang mahiwagang roleta. Once siya mapatiyog mo na kung anong matuunan sila da, amo nang imo kwao nga premyo, papanaog diri sa Aksyon Radio, pauli sa inyo balay. Kung magabutan nyo bugas, isa ka sako, mas anon mo ginadi. Alin sa 4th floor, panaog sa ground floor. Madala mo. Tingnan ano kayo, madala isa ka sako nga bugas, madaog mo. Ayo. Ting ability no. Amo gid. Walang uuwi na luhaan ko sa Tagalog pa mo. Wa siya makapasaka ka makatiyo kadiya sang rulita namon. Gayuhom kaya papanaog diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay makasiling ka sa imo sini nga huna-huna nga baw. Salamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginsalbar mo sudaan ko. Ginsalbar mo konsumo kung nga saksako. May paman pa nga cellphone nga appliances. Hindi gani cash. Abaw. Ayos gini. August 15 to April 17 August 15 to September 17 ang ato sini dakop ka daog ka roleta promo sa Aksyon Radio, no? 5
kasimana ang promo kag may tagduha ka winner kada adlaw kumahon mo nga Lunes ta Sabado masisinta gid ka winners ang magadaog. Di pa mati lang da. Hindi na magpaliso. Production Radyo, ulat kada kay basi kung malabayan ka sa aton nga mga staff diri personnel, nagapamati ka immediately at yara dayon may coupon ka, may pintahon ka pa. Basi, ikaw isa sa mga winner. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos. Happy birthday kay Boss Sander Lucero. Kay Sander Lucero, happy birthday sang Pasel EB Magalona. Kahiwat siya kadlawan karon king adlaw. Halina kay Harris ang panamyaw. Kay Berly Anuales ara na sagli oh. Good evening sir, todo di ulan sa amon sa La Carlota, ga monitor gid kami di. Salamat gid Sara Reyes ha. Sara Reyes. Kay Sami Roger Awing and family, dira sa Hermelinda Homes Mansilingan ba temprano pa oh. Gapa urok na siya. Ay, perte. Sa kay Prima Malisa Magbanwa, kay Primo Ervin Magbanwa da. Sa Panukoy, kapaurok-urok ini magasawa permi pamati sa Aksyon Night Patrol program. Ayos! Sige, standby na sa mga report na gikas sa mga correspondent ha. Action Delson standby, Roger standby, Action BJ standby. Unahon ta ng aton sa nga Patrol 1 Bravado Patrol. Kamustahon ta naman na paglibot-libot sa Action Zel Minardo. Sining maulanon kag mabulubog na nga panahon. Ambot ko nakahigop na sila sang kaldo nga duwa ni Papang ni. Huwag sila kahigop ni sigurado. Kung dito sila nagaling sa chicken alim. Kaya dito may litson. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Anti-observation report na Aksyon na Zen Minardo. Happy anniversary Bacolod Eagles Club. The Fraternal Order of Eagles, Philippines Eagles. Happy anniversary sa mga miyembros ng Bacolod Eagles Club, the Fraternal Order of Eagles, Philippines Eagle. Ang panamyaw na espesyal may itlog na alin kay Kuya Kenneth Benetes. Action Cell, may gabi. Action Eric, mayong gabi. Kanamit sang litson. Ang imong tinor sa imong tingog doon nakakaon gid litson nga baboy. Oo. Namit sabor mo. Wow, siling ko gid na kay ngagaw kamugal iyan mo. Namit sabor. Mayo gid kay na kay ngagaw kamuto sa chicken ali. Why kay may mga obligasyon ko to spya ko? Ay, oo, gani. Gusto ko man tani to kay na. Daman to sa piyak. Sili ko gani kay na kay sili ko ba sibla kung dalaan mo ko blao. Wala na eh. Mo to kay na gina. Sa babaw ang ano lang to ang mga kauturan ta lang sa babaw. Sa babaw. Kanadalaan, oo. Mo to kay na. Dapat pagkaon kinada. Sinong nakakaon sila sa babaw? Oo. Litson? Yan pa, oo, lechon. Ambot ka ba bilhin pa di litson di, babaw? May niyan si Kapuding, malang nabaligya si May pudding pa na di bilhin, pero litson to may kita So, to tawag, to siya? Pudding? Chocolate cake ko na Eric. Cake na di? Oo. Sige na, kay mag-commercial break, o karon nilingong ko dispyak lamisa, karon di ko may bilhin Duwa pa na di, nakatate. Ha? Nanam. Gani, check ko di karon kako may bilhin pa di nga litson, no? Ako niya may sipte, kung isa ka Tupperware nga suman. Ayo di purma. Ay, basi suman na nakita ko di sa lamisa. Timo na daguro. Suman na di sa lamisa kung cake.
color, nasa Tupperware, reaction erect. At i-check- Suman. I-check ko dibi karon kito ni Pero ko kung harap suman. sa paper plate, amo na ang chocolate cake. Okay, i-check ko dibi karon be. Kado gapanimaho ko kaya ko way ko lang sa pack blakina haw. Namit na. Ay, gali pro mas namit kidang litson eh. Namit kay, sampat na kay galanulan yung daan, no? Ganon. So, sako na ni mo, pangaon-kaon. Nan. Oo. Pero tibis kan galanulan, no? Diri sa may NGC, Actioneric, sa may marketplace yan, no? Damo gyapon sa mga salakyan. Di kung damo salakyan nag-parking, damo gida tao nga nagkakaon. Kada get together sa gihapon, pero diri sa NGC ground, no? Oo. Wala tao. Kagati ang palibot, ang gidriya sa may government center, Actioneric. No? Wala kita may makitaan gid ang mga kautura natin as subong nga gabi, laka-laka lang mga salakyan nga nagapark. Nga nagapala niya po dira sa may marketplace, no? Ang Way kagid. hamtang adiri nga nagapark sa subong Actioneric. Way kagikita sa may nagalakat day. Ha? Way kasi may nakita nga nagalakat ha. Ara isa lang kabilog, Sa vendors, kabilog. mga baligya, diri bala sa higad, no, sa tubang sa panasyate, kinaksyoneric. Oo. Wala di ang mga magamon ni nga gaulan-ulan, hina naman ang ilang bintahan, kaya wala may galagaw. Laban Diri na. nga, grabe daan na sa ulan, sige na libot na namon ni pagpanglikson ang mga areas, makabase bala may mga babaha, no, so wala pa man action Eric, no, kay sang Kagina, medyo malawig-lawig man ang ulan, pero da nagtahaw-tahaw, subong balik naman bundak, liwat ako makita, double, nagkatama. Pero Kagina, Action Eric, pagpanyapon namon, halin kami dito, mga alas 7, pero sa may Chicken Alley, wala Oo. pa siya gaulan. Paglapot din namon sa may BCPO, ayon, babasa-basa ng dalan, no, hasta diri sa may o kung sa may Lacson na, damol-damol na gali ang ulan. No? Oo. So, hindi ko gina mapaktan sa piyak gali nga parte ga ulan na kaga sa piyak ya do ka okay lang man sa nga tiyempot pero may mga infos gani nga sa norte no kaga sa bahin man sang south do grabe gid ang bukbuk sang ulan Action Eric no so sa mga kauturan natin no hinihinay na gid ang magpadalagan kay do haluson no kung may aircon, bali mo nga salakyan si Action Eric, moist ang susunod, balang dugambog ang windshield, so medyo do hindi klaro gid ang dalan, tungod sa kadagko, sang patak sang ulan sini, sa gati, grabe no, ang subong kadayan, hindi magid amo na kabaskog ang hangin, Action Eric galing dabo, nagid ang ulan niya subong gabi. So, chikeron taman diri sa may circumferential road, no, ang lakat sa nga trapiko. So, party subong gabi daw normal na naman gidya ang lakat sa sinisong trapiko kag apisan na nag-ulan-ulan sa kada area diri sa mga kalan-an, no, sa pagtanaw naton sa mga may pwesto dira nga bulubidyo kuihan do kun mga ilimnan damo ng yapon nga mga kauturan naton ang nagasayo kiti sa Kagina hindi manggid tudo-tudo ang ulan Action Eric, dabag ulang man sila nga nagabundak o siniyo, sa Kagina, pag libot-libot namon, may mga areas gid man no, nga hindi tudoy ang ulan, kalabot na sa isa ka area, amo naman ang pagbundak o sini Action Eric. No, kagati, hindi lang gid magsulay-sulay ni sa mga kauturan natin, kaya itong iban, pakadto pa rin sila nga lubrahan, ang iban di pakuli pa lang man, halong alang gid Action Eric, kaya buwas daan, Domingo adlaw, no? Flyover. Flyover. Ipang mo yung tanan nga libog, Correct. Matulog, kaya karanya dayon pag-abot ko para, ba? Matulog ko nagabot. Tutulog ka para kondisyon, boss eh. Oo, dapat kondisyon gid. Kondisyon ka para Patiyo ng advice sang, sang nakakatanda. Ayo di purma. Oo, natural. Kaya ang Para pag-advise sa ikaayo. ang pag-advise sang matatanda ikaunlad ng bayan ni Zelmo. Na sila, old but young at heart. Perteka. Huwag ka pamati si James, baka yun naman si James mo. Tunyon yan na. Bawa Uno ka, parte. linong-linong, di Action Eric ko. Sa din? Wala ko yung nakita, ganyan mga salakyan. Sa din, ha? Libot-libot, di. Tunlog na mga asaho. Namin din, ha? nilaan sa mga pangurumbot, ya. Sa dina. Nado niya Juliana, Action Eric. Doon niya huli aho. Mo ni oras siya, wala sa may nagalagaw diya.
Ore, may mga taxi, no, kaga private cars, pero ang mga biskan tricycle, siguro actionary ka nagabiyahe, na mapahuway-huway na mag-amo niya ang tiyempo, kaga katudo ang ulan, no? Pero niya ka tugnaw yan, mag-amo niya isulay mo gabi na. So, delikado, gid. No? So, paway lang anay, boss naman baka-baka kung magdami ang tiyempo. Gani man. Yes. Kung gabi naman lang gaulan eh. Oo, yung gabi pagka-adlaw, ganami naman ang tiyempo, pero pag abot na sa alas 3 ya, panaog, 3 sa oras, dara na siya nag-inarte ang tiyempo. Correct. Gitamitaw na ang kalangitan, no? Diri sa may takuling na diri nga parte, no? Kita Action Eric, which is mapauhay man ang dalan, kung makita natin diri kag kaluyan, no? Linya kagina man Action Eric, sa aton nga pag-observe, no, kapag monitor diri sa may syudad sang Bacolod, no, wala man sa mga disgrasya nga nagkananabo, makaluyan kagati halong gid, no, bugin ang mahambal sa permis sa aton nga mga kauturan Action Eric, no, permi gid nga ginapahanumduman na sila kay hindi gid subong manami ang tiyempo. So kay ang mga aton nga pamilya nagahulat pa sa aton nga mga panimalay. Correct. No, so hindi gid magpahinali. Kabudlay pahinali. Although nga mga responder bala Action Eric, no, kada punto man kung kada barangay, especially sa may Tangog, downtown areas, sa diri sa NGC, ara gid sila, no, naga-posting, nagatambay man silingan amo man sa naibangga dira sa Alegre kay para mas malapit na in kaso may respondihan sila kagati ang pulo ka police station nga sige man lambiyong kaupod man ang Bacolod City Mobile Force Company subong nga gabi Action Eric. Okay. So sa aton nga mga taga Palamati, maayong gabi gid kay wala pa ka panyapon na kay kabudlay magtulog nga wala kakaon. Kabudlay magtulog nga wala kakaon. Kailangan magtulog kakaon kagid anay. Oo, gani. Karon makaon ko yan, liwat. Abaw! Tiyo gidi. Dili ka makaon? Sa balay na lang. Sa balay na lang. Sa balay na lang mag-abot antes magtulog para pagkaga. Reserve na para sa aga nga kaon. Ba, birte ka. Panigana kita mo ya. Oo. Tingbanay na niya. Tingbanay. Yes, so Action Eric, no? So far in general, sa paglibot ng aton nga patrol is malinong kag matawhay ganing maulanon na gid ang syudad sa Bacolod. Miski na ang iban nga areas man sa Negros Occidental, no, kaya madamo man nagapalabot sa aton sa mensahe nga sila do ka basko gid sa ulan. Sa Valladolid to sila ninday ro na Rihida Taba ko sa dulid perti ulan to. Oo, pero kagina ko na sa bago do wala man ga ulan-ulan Action Eric. Ang buto report to kina sa dinto Pontevedra mang humayan to do na lapawan to kabaha. Amo gani kay ang ila ko na humay, no? Masikuso gid ja. Mao damo gid ja no mga motorista gani nagpulundo di ani iyon sa may Libertad bala. Pero ka kusog gid sa hawlan sa segundo wala pa gid tahaw-tahaw Action Eric. Sa Binalbagan no siling ni Scout Ranger basko ulan sa Binalbagan. Oo, dito gina-permi sa may South B Action Eric, no? Ang ginabubuan din sa ulan. Pero gani sa Bacolod, no? Salamat kay daw hindi gid amo ni katudo bal Action Eric daw ikog-ikog na lang siguro ning aton. Gani. Pero aligmat lang gid gyapon sa mga kauturan naton mga sa panghigaron sa abay-bay man dira o kun suba pangpang, no? Ilabi na gid ang may mga pwede ba lang mag-landslide sini Action Eric no nga sa panggadan kay gina ab siniya ang duta no sa suba o kon sa sapa Action Eric. So sa aton nga mga tanan nga taga Palamati no maayong gab-igid kag maghalong gid kita tanan God bless us all. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Sel Minardo padayon ang paglibot lambiyong sa ato sa nga Patrol 1 sa padayon nga pagpaulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod. Sa Valladolid kag Binalbagan perti kuno ang was-was ka ulan. Ambot sa Tokyo, Japan da paring kinulong sa gayga ulan man da.
Sigulang tuyos no sa Tokyo, Japan. Nagabi dira kay paring Ken na lang sagay. Ga paurok-urok sa aksyon na night patrol. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Hindi man kompleto gabi nila kung hindi sila ka paurok-urok pamati. Ngayong gabi dira kay Malsi kag Garciniego family sa Candoni from England with love kay paring Amek Garciniego. Ay, puwerte. Puwerte karatsada kakarangkada ni paring Amek Garciniego ba? From England with love. Ay, puwerte. Init ako sa Kwana. Init ako sa Tokyo, Japan. Sila ni paring Ken Alonsaga. Ang mga taga San Enrique, o monitor sa ato, no galanta sa Facebook Live. Sila ni Rosel Alejo, Bacolina, Polka Smith, Robbie Ann Rasco, Julie Donesa, kag Roland Villalba. Alina kay Joseph Pasipicong Panamyaw. Si Elvera Hilugo, ara man gani, oh. Si Soset Pasiti, Shirley Paiman, sang sitio Intigian, Barangay Cubay, La Carlota City, kapaurok-urok man. Siling ni Ana Disales. Si Cristina Salvador, sa Handumanan, ara man, pa-check attendance lang. Sila ni Veronica Santillan Manukan. Ay, puwerte. Si Mr. Arthur Jeff Vilasor, Star kag Doc Mat Mayo. Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, MG Season, kag ang pamilya ko dira sa DSB, Barangay Pandano. Kinatamya ka mo ni Jinky Jalagdo. Tudo ulan man kuno sa Hinigaran ho. Siling ni Carlo Dilion. Ay, Hinigaran tudo manda. Barangay Talutog, Morsya. Si Inting Kaungka family. Wala na lisuay kay para wala ginamo. Ay, puwerte. Siling ni GC Tubalado. Si approve gina. Walang lisuay. Ang mangliso patay. Ginatamya ko lang dara, good evening. Monitor ang mga taga-baya construction, no? Si Kuya Jigs James Baya, nagapaurok-urok man, no? Ay, puwerte. Ang panamyaw halin na kay Marks Sidonio, bata-bata ni Kuya Jigs James Baya, si Toto Marks Sidonio, gapaurok-urok man. Believe. Si Pato kag Robbie de la Luna sa Barangay 30, pa-check attendance lang. Iban karon naman, ha? Check na ang mga report na gikan sa ato mga correspondent. Unahon ta report ni Action Resort Pateño gikan sa 1st District. Kamustahon ta ang Tuboso, Calatrava kag San Carlos City kung nagaulan man to. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa Action Resort Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi pres kami. Yes, sa aksyon na Eric, may gabi, kag sa aton sining mga ka-aksyon, 100% check. Bah! 100% check. Ang kuwan gina, ang Tuboso, Calatrava, San Carlos. Oo. Ay, gali. Oo, pero hindi man kusog. At least, tayo yun. Tayo yun lang ulan. Tayo yun ang ulan. Hindi man sa Pasko, pero tayo yun. Oo, pero tayo yun. Oo, muna dira. Muna ng tirada. Oo. Sige. Sige. Hindi na tamating alas na. Oo, Kaya daw ginalikop yan naman ang probinsya sang Negros ni Sigulan, no? Bilog Bacolod kag Negros, sige, gainulan na ni. Gani Dala man. ni sang kuan action Nelson sang Southwest Monsoon ng hangin na bagat bla. Dugangan pa sang LPA. Nan. Nagdamo na gid galom eh. Oo, mo gani. Wala man taga pang ayo, no? Kung observe mo Black Action, Eric, ang Negros kung kisa gyan sang bagyo, may mga porsyon niya nga init mo.
Pero kung LPE na ya gani kag mag-updanay ni sila nga duwa, daw halos siya ni Gross ga ulan. Ganito. Pero way kaso, at least masan paano, basa-basa man ito. Tagan kati, galing ko sa do, over ang mga ulan, gakos ang baha. Oo, mo gani ula tagani ka tambong sa La City, medya nga may sabot-sabot. May meeting tani. Sa din? Sa dirim lang malapit gani di sa amon gina-istaran bla para sa maabot nga August 13. Te, ano kay kakanto dati? Wala kay gaulan mo. Nayati, mandala ka payong eh. Ano ka sa ulan nga may kulayo, kung lakton mo da, lapit gila ninda. Tiyo kay mantani, galing kay pag-abot mo to, dua lang kabilog, tatlo lang kabilog, katuan mo to, dason mabalik na lang ka, iambalon ka lang, riskid ta lang niya. Okay. Tiyo, wala na lang eh. Anticipate mo nga pag-abot mo to, duwa lang kabilog. O, ti kay may picture mo. May picture. Oo, dua pa lang kami di sir, tatlo. At hindi na lang kumukadto da, para hindi na madugangan. Tuod, no? Ay, nagle. Oo. Grabe ang ulan sa village, diri sa amon, no? O ba? Sali, Auki, Di Susa, good evening, actually, watching from some village. Grabe man di ulan sa amon, baha na dalan, God bless. Ay, gali. Sabi, no? Amo na, basta ang dalan lang kung kaysa may ang dalan nga daan sa, di ba, usually, sa lakyan, kung magbaha ang dalan sa tunga gage, kaya hindi masyado taas na daya mo, tapos sa kilid, medyo medyo dalom, pero tungod sining sige-sige nga ulan, daw halos nagatupong na lang, kaya mga kalog, puno naman tubig. Yan, kagawin labot yan, isa, makalog sa may mga gabara-bara pang mga basura. Oo, kaya hindi man sila kapang limpyo daan, kay gaulan. Correct. Muna, tapos labi na gina kundi masegregate lang basura. Isa pa na. Dalon ginaya ka, tubig, kundi na pwede niya dalon. Correct. Kag magklag to sa imo nga kanal, ang imo tamburong, kag ang imo drainage system, apektado. Muna nga pagkatapos ang ulan, mag-init, sige, kay-kays dalan po. Panguwa basura. Munang resulta sang ulan, matipo ng tanan niya basura nga galinapta. Sa isa lang kalugar, kay manti, adira ginatipon sang tubi, ulan, ang basura. Correct. Pero ako, by the way, ako na to gin pakigangutan si former mayor kag karon na councilor Richard Ahoko kay nauya blasimo blang hindi ta sa Tauganaw. Te. Sabat mo sa? Istorya ko gid sa? Sabat gid siya? Ti very good din. Oo, ti pabati ko na dugay-dugay kay man ti siling ko sir, sa pagpungko mo mayor, ubos mo gid term mo. Pagpungko mo konsehal mo ning imo ordinance, no? Linga, sir, duwa na kabilog. Pag pungko ko as first timer ko sa pagka-SB. Silinga sir, duwa na malasakit sa may sakit ordinance. Okay. Dili ko ano na sir? Linga mo ni sa ang pag-institutionalize sa mga qualified nga mga tubusinyos nga kung ma-hospital sila, makadto sila sa may Dunya Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital. Kaga wala na do Koskos Balungos. Ginaproseso sa karon ang Memorandum of Agreement, ginaprepara na kay ti suno sa iya, natapos na ang Memorandum of Agreement sa pirmahanay nila sa may Sagay Hospital, tapos na. Ti ang ginasunod ya, ining doon niya Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Silinga sir, pagka ginatingwaan tagini kay parang balang mga masakiton kag qualified nga mga taga-tubusin nyo, may padulungan sila dayon sa may sa may syudad sang Bacolod kag diri sa Sagay. Wala na lang ko ng mention San Carlos Oo, okay. Silinga dito lang ko sa Gaya. Dito lang ko sa Bacolod, di lang ko San Carlos. Di mayo man na. Oo. Linga kay mas accessible kuno ya ang ang Sagay. Kag ang Bacolod kay ti amo nang gilay muan nila sang ordinansa bla. Okay. Mayo man na kay ti first time ni actually nga matabo sa sa
taga Tubuso, hindi na sila magtalang-talang ang ilang mga pasyente kundi nadalon. Oo. O, diretso na lang dayon kag ti ay akomodar sila sang duha ka mga ospital. Mm. Pero ti ginaklaro nato na Aksyon Eric nga ang sa may Bacolod ya wala pa ni. Oo. Wala pa sang muwa nga natabo, ang Sagay pa lang. Silingang ikadua, ni ko sir ang ikadua mo gining ginapamangkot ni Aksyon Eric. Oo. Silinga ang mamayan muna bla. Mm. Oo, siling ko sir mo gani ang moonlighting bla ngay mo. Ordinansya. Nga ordinansa. Te. O silinga kabalo ka sir. Matapos ni obra ang amon sini nga mga health workers, may ginaobra pag ijalain. Oo, ito parang nga makakonsentrate sila sa isa nila kaobra, hindi na magintralain. Mm. Amon sila gina-prohibit. Hindi na sila magimo pa sang kamalamalahan sa tapos nila obras, labi na gid sa kagabiyon Aksyon Eric. Di kun sa bagay, bla, kung tawon tablawa naman gani daya out naman na gani yung banwa na action reson mo. Mm. Kaya in the first place, ati freedom man na isa sa katao nga kung tapos na obra ya kang hindi ipay kundi man duty kang magwalda-walda sa ti iya man na iya. Iban galing kung kaysa kadubli kara. Ngaw. May obra pa, makita mo sa ibang lugar. Ati ay lain na yung istorya ya. Oo. Pero na mag moonlighting sila kung mag jamming-jamming sila kung gabi, tutar kasi wala naman niya obra. Ilan naman na ya ilan naman na ya freedom nga mag pangalipay eh. No, tani de ambot lang kung to what extent ni ang ini nga prohibition sa moonlighting. Ako ya upod ko ta sa upod ko ta sa argumento ni SB nga kung naga-obra hindi paglakti tinunto. Oh, correct na. Kung obra. Oh. Kung hindi ka obra ka ML ka pa da, hindi na insakto. Oo na. Amo na isa man po na sa ilang ginano kay may obra na gid, obrahan palain bla. Tiyan mo na guro iba na guro da ka ML iba guro ka puro TikTok pa na guro da. Ati guro Oo, ti pro ining yang moonlighting yan sang sang mga empleyado di ako mag inom-inom sa mga bar da kung maglagaw-lagaw lati. Hindi naman ang dapat nimo i-prohibit kay ilan naman na kagalingon niya nga mag-happy-happy man. Oo, kaga isa guro di Aksyon Eric nalantaw guro ni SB siguro kanang kagabihon balas panahon sang duty bla hindi na pag-intrahi lain. Natural basta ka duty ka, hindi ka mag duty ginaya. Obra na mo. Hindi bla, ti karon ko duty mo na karon niya. Ang lain pagida kung duty mo kung gabi ato kay mo silimnan ay garantadi ka dito. Ati hindi inaya sigurado yan hindi na gid na yan tsakto. Isa ni sa mga reminders sa suno sa iya sa mga health workers nila bla kay mas importante ni sila mo. Hindi ta pagbawalan ang health workers kung guwa na sa ilaya trabaho. Kung sa during sa ilang nga trabaho, di na siguro bisan pisgao mo na sila kag dilian mo na ti trabaho na nila tapos na antes kada mag-email, mag-TikTok kada na da kung ano da tapos na trabaho mo. Gani man. Di bla? Oo, may kay sa tuntulo ang may ara na gid man niya sa opisina nga sa mo hindi man malikawan sa gobyerno mo. Gani man. Iban to kapila na to sa kung ano pang palapuno ang sa pekto na misa ay ga email to di gani ga tulo TikTok ay. May iban man gani ang iban gani ga muno marites pa na mo. Ang iba gani mga taga 2 ka oras ka balik. Namo na bala. Nga may gaulat o kliyente Ikaw yan, kliyente mo to. May pilimaan ka to. Ti na ya action so niya. Ako hindi ko na ya kumbinsidos na kung hindi ko na ya pabor. Ga duty mo ga himo ka pa extra curricular activities mo. Curricular activities mo hindi naman niya sa imo obra related nga trabaho, di ba? Siguro ang siniguro ginalimitahan sini Aksyon Eric kanang may obra ka bla. Muna na ya. Pero kung sakto nang bal mo, hindi man na guro si SB mag bandaan may ara man mo nang relax bla. Atila na ya. Basta importante hindi sobra hindi sa duty nila kag sa ila trabaho. Pag posible mo ang ginabawalan. Ako Aksyon Eric portion sa medyo kay sige ulan di sa amon pasensya lang sa tingog ni SB member Richard Hauko ha. Ngaw.
Okay, medyo buron eh. Ako lang, dalian lang kay basi ko maburo magkaroon tanawa sa ato, kung tapos Mateo. Madunlan. Dunlan sila. Sige, are. Porson lang. Oh. Malasakit sa may sakit. Hospitalization program. Which we call Seniors. Because we're about to enter into an agreement with Corazon Luxing. Dalawa natin kami mo pa. Hanggang sa sagay tapos na. Dahil at least hindi cover ma-shoulder ang ECQ. Son? And ang isa is ang Son? sa moonlighting. Sa medical care professionals, no? Okay. Kaya amon man ko kung nag-moonlighting siya. So, ang matabo, ang full-time na dito, amo na lang dito na mag-concentrate sila sa kanya. Okay. Saya mo to? Okay do klaro naman O muga naman kay natikdol-tikdolan lang nila sa obra tapos dito sila makonsentrate sila si kanjab. Tama ni Mayo gid. Di bagay man na sila. O muga naman. So amo ni aksyon ni Rika ang pila ka mga impormasyon nato madulong karon Saturday night patrol sa aton sini nga pagpangalagad. Report tagikan sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Nelson Pateño. Reporting live gikan sa 1st District. Sa Ilohanta naman ang 2nd District Sagay, Escalante, kag Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 2, Aksyon Roger Goteb sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon, mga balita Aksyon Eric, ikan diri sa may syudad sa Cadiz, sa sumugman sa norte may sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo grabe pagtupa Aksyon Eric sa ulan sa bungad hapon. Kag mabulubaskog naman kapag tupa sang ulan ang amon diri na eksperyensyahan. Pero sila mga tinihonti hulaw naman Aksyon Eric ang ining maulan noon nga panahon na. Lao sa apila naton ka mga balita ang matulog hay man aksiyonere ka nga countering area of responsibility luwas lamang sa pila ka mga nakabalag opisyal sa Blasan Entry sa Kapulisan. Ining isa ka land dispute nga kaso gagin pa-record ini mga alauna 45 kontak na sa hapon kapong adlaw sa diin ang isa ka 57 anyos sa record ng ila siling gina-cultivar nga tubo ang gin-harvest ng pila ka mga persona. Tidak mabulubudlay ni kasi ang problema ng Amerika. Kamay naman sa sining programa sa atong sining Department of Agrarian Reform nga sa diin dapat gid nga tutukan maklaro man sa sining departamento sang aton kining ahensya sa gobyerno. Lagi pa record ni Fernando Flores Gregorio 57 anyos edad. Kag inisya isa ka trabahador o farm workers man sang kag beneficiary sining Lagnon Farm Workers Association kag suno sa iya sining pagpa-record nga ang ila sining standing cane no ining tubo nga ti gin tanom nila katapos nga ti ready for harvest na nga gin harvest ini aksyonerek sadtong tinarikdan nga Agosto 2 ang pila ka mga persona so gid pa-record ini ariya sinikaron lang. Ang na-mention din ng mga tao nag-harvest sa Mosanday, Jimmy Disuyo Jr., si Jose Ditar,
Antonio Montañez o con Montañez kag sumuman Victoria Haba gin mention man ang pangalan ni LV Gregorio Alexander Alapaap, si Denmar Tayo kag Livy Flores, Fernando Cabales Jr., Julie Bausing, Juan Julie Basingkol, kag ining si Mamerta Dihan kag Pedje de Monteverde. So suro sa report nga ti natabo ini mismo dira sa Mesidalag non barangay Kaduaan gin pa-record ini siya for siguro future reference kunando kasi may mga legal moves siya dre ini siya action Erika kabahin naman siyang wala pa maklaro bala nga certificate of land ownership o kung ano nga mga dapat nga maklaro dire sang Department of Agrarian Reform o kung DAR para naman din magkanto sa tawag sining nga malala na sitwasyon dira sa pag-inagaway sa sining gina BOS, no? Voluntary sales ato sining gobyerno sing duta nga sa karon gina-claim siyang siniman nga grupo, gina-claim man sa Piatman nga hindi pa ila ang GLOA o ang Certificate of Land Ownership. So far now, matol ta hoy man action kang ako diri area of responsibility sa karon na chat back ko sa aton si Police Major Robert Diape nga matol ta hoy man ang siyudad sang Sagay. O daw ang ato Direction America gain patigayon man nga pagtilipon sa mga pamatanon la sa youth camp sa tapos sige man so daw medyo makapoy man pero daw okay kasi ang tanan na patigayon nga successful daw muna mabulubod tayo lagi isa kita diri sang committee nga remind gid nga dapat i-observe gid ang minimum health protocol sa sining mga pamatanon nga iban nagbalalik na sa nila ka mga lugar action Erika. Amang nga tumadulong ang report, balita informasyon, ginatamyaw talaga punta si Major Nelson de la Cruz nga nagpamati gid sa sining Sabado night sa ato padulong sa balita sa Action Night Patrol. Ginatamyaw taman si Kapal Badli Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, kaga sumuman tutujuan gini Basangko, ang munda kami ko naton Nonoy Manggubat nga nagapabati man sa aton sa subong nga gabi. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa makulod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Action Roger Gutib gikan sa 2nd District. Sa lawanta naman ang report sa 5th District. Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action BJ sa report. Tapos kabak. Mayong gabi, Action Eric. So far, ang aton sa Tiyempo na diri sa may ikalimang nga distrito sa aton sa probinsya. No? Magkalumon ang aton sa kalangitan. Wala kita sang may makita no? Nga bituon sa siniya nga mga tinion. Ti pitiksintas Action Eric nag-igrab ang aton sa kalangitan. Patimaan no? Nga dumahana gid siya nga mag-ulan sa anuman nga mga tinion sa siniyang nga mga inoras. Anyway, Action Eric, gina-preparar na ang kasong igapasaka batok sa duha ka mga persona nga nagkladakpan sa isa ka drug by bust operation sakna alas 10:51 kagabi, Agosto 5 sining nga tuig. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Daryl Kuhutan, ang Deputy Chief for Operations sa Himamaylan City PNP sa aton siniya nga pagpakig-angot sa iya. Suno kay Kuhutan, Action Eric, no, posible sa maabot nga Lunes, Agosto 8, formal lang igapasaka ang kaso batok sanday Razel La Rosa kag JR Estrecho. Sila ni Action Eric
ang subject sang ginpatigayon nga drug buy-bust operation sang gintingob nga puwersa sang mga katapo sang Himamaylan City PNP kag mga miyembro sang Station Drug Enforcement Team dira sa may barangay Agisan, no, sa may Purok 3 sa syudad sang Himamaylan. Sandigman sa impormasyon nga aton sa ninabaton gikan kay Police Lieutenant Kuhutan mag-live-in partner ining duha aksyon, Eric, sa din ining babahi nga si Razel La Rosa. Ginakabig ini siya bilang isa iya ka high value individual kag miyembro man ini sang Bugalon Drug Group. Samtang ining iya partner nga si JR isa iya ka street level individual. Dugang panikuhutan, dako ang posibilidad nga ang ining supply sang illegal nga droga nga ila sa niya nga ginadistribute dira iya sa lugar, no, is nagikan sa nasambit naton nga drug group sa diin miyembro ining si La Rosa. Suno pa diri aksyon, Eric, nag-umpisa sa tong bulan sang Hulyo ang pagmonitor kag pag-surveillance sang mga kapulisan sa aktibidad sa ning duha antes pa man sila iya dakop, no, pinaagi sa isa ka buy-bust operation kag nadakpan. Kag ginpalayagman ni Kuhutan aksyon na Eric, no, dako ang nangin papel sang barangay kag komunidad kag nangin madinilagon ang ila sining pagpatigayon sang buy-bust operation kag tigayon nga naaresto ining mag-live-in partner kimanti ginpahayag ni Police Lieutenant Kuhutan sa aton aksyon, Eric, no, nga ang ining barangay gid mismo, no, ang naga-report sa ila nga ining duha is involved, no, sa illegal nga droga. Ginbuyagyag man ni Kuhutan aksyon, Eric, nga hindi ini ang una nga tinion nga nadakpan ining duha bangod nagkaagi na ni sila gali. Aksyon, Eric, nga gindakop man sadto aksyon, Eric. Pamatian ta ang duga nga pahayag ni Police Lieutenant Daryl Kuhutan sa interview sang Aksyon Radio Bacolod. Operation against illegal drugs. So this is a warning to everyone na gumagamit, nagbebenta, nagtitrade ng illegal drugs. You will be surprised. One day, one night, nandiyan na kami sa tabi niya. Pinanagyan na tayo ng mga posas at pinadala kayo dito sa presinto para ikulong i-file yung kaso. So habang may pagkakataon pa, kasi meron na kami listahan mga target dito sa Himamaylan. Ngayon, concern na lang namin. Nabatian ang pahayag sang Deputy Chief for Operation sang Himamaylan City PNP. So far, aksyon, Eric, amuning madulong tanga update para iya sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol, ini si Aksyon VJ Posible, direkta diri sa ikalimang distrito sang probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon BJ Pasible gikan sa Quinto Distrito. Dali lang yate sa atong sininga greetings aring resulta na yun. Recap to resulta sang STL nga draw. Sa first draw kay na sang STL 21-30, 21-30. Second draw 32-35, 32-35. At ang third draw 8-32, 8-32. Ari naman ang resulta sang Lotto 655 jackpot prize wala sa may nakakuha 53.6 million pesos. Resulta 655 21 19 29 16 5 14. Again 21 19 29 16 5 14. 642 resulta jackpot prize wala sa may nakakuha 22.4 million pesos. Resulta 4 31 37 20 539. Again, 4, 31, 37, 25, 39.
Ayos. May gabi nila kay Tessie Galon, kay Julieta Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kag Tatay Teddy Rihida. Si Lynn Holmes ka monitor sa aton. Kami otro ang batch 72 sang G. Lopez Saina Elementary School. Ka monitor sila halin kay Inting Bibuso ang Panamyaw. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, ka monitor gi sila sa inyo palatuntunan. Happy birthday sa akong hinablos, Luckily Jane Nagor sang Barangay Pandanon, DSB. Lena kay Jinky Jalagdon, ginatamya lang ni Bani Makapudi. Bani Makapudi, ang iya sinipinarangga ng asawa, si Banisa Magbanwa Makapudi. Kay Kimpoy Yoloda, ginatamya ko ni Barky Tribe. Noel Amar, good evening. Nonoy paglumutan da, may gabigid sa Barangay Nagasila, Carlota City. Bibol Kima, ginatamyaw ka ni may gabi dira sa inyo. Ang mayo lang ang pagpamati. No? Inday Blasada, tamyaw ko lang akong bana nga si Amado Longlong Ladua Jr. Sa nga Sendaro Pinali na kay Yen Salvador Ladua. Mga Torre family sa Paranaque kag sa Valladolid, ginatamyaw ka mo ni Alexes Wingwing Torres ang UK. Juanito Villa Gomez, sa nga dumanan ga monitor. Aileen Trespisis Pabianya ga monitor man. Si Conrad Abalahon Polhencio, tanod namon sa Barangay Panokoy ga monitor man. Father Nomer Makiran, Pats may gabi dira sa imo. Kay Joe Silin, ara gid sawa. Ga paurok-urok in sa Action Night Patrol program. Kay Maylin Galino, sa kay Rochelle Polhencio Susana, kay Madam Gloria Dislatis Yombito and family sang Valladolid, Nida Bilyotti Olarte, kay Reynaldo Foderoso, sa Barangay 3 Sinigaran, araman si Jerry Hilugo, Milili Oligo sang Vanis Cafe, pwerte kuno ulan sa Barangay Tangob siling ni Reynaldo Foderoso, Geralda Hermino, tamyaw lang si Nanay Mikmik kag si Tatay Unyot dira sa may Quarry, Villasol, Bayawan City. Dira na kay Gerald Hermino. Kurt Nathaniel de la Torre, Orok Kaduluna na Senta Guba, Central Maaw. Kay Kuya Carl Macoring Jr. sa Police Station number 10, may gabigid. Kay Renanti Arvillar, watching San Carlos City. Servano family sa Magalion Cadre, Papa Victor kag Mama Mercy sa Magalion Cadre. Ginatamyaw ka muni Renanti Arvillar. Marilo Trabilia Catinoy, may gabi. Leonelo Bornales, ara siya ga monitor sa Tangob. Ara man si Karen Miraflor, si Leia kag Donald Kabasag, si Eddie Jones Kalinaw, Araman, Babski Bams Gonzaga, tamyaw lang si Justin Yanson, kamonitor gid. John Dicina sa Kabugwason, may gabi. Kenneth Benitez, kuya ko, gamonitor mga liwa. Katamyaw na ni sa kaina mo. John Dicina, tani madakpan mo ako para makapatiyo gurulita. Sa Valladolid, ara si Ray Alies, Evelyn Sinaon, sinanay Vangeline, puro kay Sano Alies, kinatamyaw lang. Pare Roger Sami, Roger Awing sa Hermini Downs, Mansilingan, ka-monitor gid, si Arnel Binares Jr. kag Senior, si Toto Andro Mamon Binares, mga Binares family dira sa Lihis, ginatamyaw ta kamo mayong gabi gid, no? Sara Reyes, sa La Carlota, ra siya. Ga paurok-urok gid pamati sa aton program. Aileen Trespisis Pabiana, nay lang si Cap Roger Pabiana sang Barangay 17. Ga monitor gid. Ayos, balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalakat mga bidira kay Parita Homer Kahipo and the family. Kay paring Peter Cedric Auhiro, kay Daypam, kay Kumari Cheryl Kuda, may gabigid. Kay Auzo Joy Kenneth, manandara nga pagpaurok-urok pamati. Balikanta si Action Zen Minardo sa final report sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Zen sa balik report, please come back. Action, Eric. Igin patigayon sa pag-organize sa mga sectoral groups sa energization ceremony sa Negros Occidental Electric Cooperative sa Barangay Kamalandaan, Banwa sa Negros Occidental. Sa nasambit nga aktibidad, iyara ang presensya ni Municipal Mayor Honorable John Redita Buhara sa ginlakipan sa mga sectoral groups ng senior citizens, women's PWD, solo parents, ERPAT, kag out of school youth o kon OSY. Ang ini nga programa ang iyara sa idalom sa Municipal Social Welfare and Development Office para mabuligan ang mga disadvantaged kag mga marginalized sectors ng Barangay Kamalandaan.
ang tinutuyo sa energization ceremony agud mapasugaan ang mga pamalay sa sitio Suas ng Barangay Kamalandaan kawayan sa idalom sa Sitio Electrification Program o kon SEP nga gintambungan man sang alkalde no SECO officers kag Barangay Council sang Barangay Kamalandaan nga ginapangunahan ni punong Barangay Jimuel Dulia. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad matidlo kag Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit Patrol 2, may kabidira kay Kagawad UJ Abilondon. Kagawad UJ Abilondon sang Barangay 2, Banwa sang Pontevedra, nagamonitor ka nagapaurok-urok pa sa Aksyon Night Patrol Program. Kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sining manon ang inyo palatunturan liwat ini makatakop, balik naman ini sa Lunas. Atong sining mga patrol unit reporters in action, nga nagpangalagad yung gabi sa kay Aksyon BJ Apasible, Aksyon Roger Gutiv, Nelson Pateño, Zel Minardo. Back to back sa itong kapiloto, Aksyon Papang Nixon Tahom, News Center Aksyon Dale Salazar, Technical Partner, Studio A Broadcast Engineer, Oliver Pason, back up Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Aksyon JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Broadcast Engineer Edward Barico. Sa Kalsamo Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbano na kasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat at is pagtulog magpakamuyo. Sa iyo papakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.